Sa number 6 wing van nga may karga nga mga parts ng salakyan kag aircon na sunugan sa Kabankalan. Nagdabadaba ang isa ka wing van samtang nagapasaka sa taklaron nga bahin sang dalan sa sitio Amakan, Barangay Oringao sa siyudad sa Kabankalan, Miyerkules nga adlaw, Hulyo 23. Mga box nga may unod nga mga parts ng salakyan kag aircon ang karga sa wing van. May ginakayo nga dalan sa lugar kag maswerte nga yara natabuan ang truck na naga-deliver sang tubig sa construction site. Nagbinuligay ang mga tao sa buligman sa water truck nga tapnaon ang sunog. Tubtob nga nag-abot ang mga bumbero. Gindayaw sa mga netizens sa social media ang bayanihan spirit sa mga pumuluyo sa lugar kag ang madasig nga pagresponde sa water truck kag sang katapos ang Bureau of Fire Protection Kabankalan. Agud gidayon nga matap na ang sunog. Suno kay Fire Officer 1 Jezreel Herasalia, fire investigator sa BFP Kabankalan, iga-transport kuntani isang wing van ang mga parts ng salakyan kag mga aircon padulong Cagayan kag sila ang maagi via Dumaguete. Base sa inisyal nga investigasyon, nagasugod sa muffler sa idalom sa salakyan ang kalayo. Ginabulubanta 50,000 pesos ang danyos sang sunog. Wala sang reported injuries sa insidente. Sa taklaron na area, way siya naka-notice siguro lawig na guro ng iya na muffler sa dalom na batas na. Then taklaron, namutong na marisa to daw yung makina, kadto sa exhaust siya sa niya na muffler na damage. Kagang iya na ang gasigi, buga ng iya no, nag-go sa iya na platform na lamang na ang platform nila is kahoy. Asa nagutot.